National Interagency Task Force ginpaidalom ang syudad sa Iloilo sa Risk Classification Level 3. Lokal nga panguluhan nagpagwa sang panibago nga pagsulundan. Ginpirmahan na ni Mayor Jerry Treñas ang mga pagsulundan sang lokal nga panguluhan. Kasunod sa pagpahamtang sang National Interagency Task Force sa syudad sang Iloilo sa Risk Classification Level 3. Base sa ginpagwa nga Executive Order number 132, yari ang mga kaundan sang panibago nga pagsulundan epektibo kahapon nga adlaw Nobyembre 2, tubtob Nobyembre 14. Ginpahanugutan na ang mga pampubliko nga salakyan sa full capacity nga numero sang pasahero kag hindi na kinahanglan pa sang barrier. Samtang one seat apart naman ang ginpahanugutan para sa mga shuttle service. Para sa mga Ilonggo nga luyag mag-dine-in sa mga restaurant sa syudad, ginpahanugutan na ang indoor kag alfresco. Para sa restaurant nga may fully vaccinated crew kag safety seal certification, sarang ang 80% indoor capacity kag 100% capacity para sa alfresco. Sa mga may safety seal certification lamang, ginapahanugutan ang 50% capacity sa indoor dine-in kag 75% sa alfresco. Kung ikaw ang magapadulong sa mga kalanan nga may 100% fully vaccinated nga crew apang wala sang safety seal certification, 30% indoor capacity lang kag 50% capacity lamang ang ginapahanugutan nga makadine-in. Sa mga wala naman sang safety seal kag hindi man fully vaccinated ang mga crew, 20% capacity lamang ang ginpahanugutan sa indoor kag 50% para sa alfresco. Yari naman ang mga pagsulundan para sa mga returning residents, returning overseas Filipino workers, kag authorized persons outside residents nga magapadulong sa syudad sang Iloilo nga partially vaccinated o kung wala pa mabakunan kontra COVID-19. Kinahanglan sa gihapon sang SPAS approval, quarantine kag swab test sa ikatlong adlaw. Para naman sa mga fully vaccinated nga ROF, returning residents kag apor, kinahanglan man sang SPAS approval, vaccination card kag vax certificate o kung dokumento nga nagpamatuod nga ikaw ang fully vaccinated na. Ginapahanugutan man ang 30% indoor kag 50% outdoor capacity para sa mga tourist attraction o kung tourist spot sa syudad, MICE venue, amusement o kung theme parks, mga sinihan, licensure examination, religious gatherings, limited face-to-face classes, film, music kag television productions. Nagapabilin sa gihapon nga ginadumilian na pagpatigayon sa contact sports. Sirado man ang mga kid amusement industries, bars, clubs, halls, theaters kag mga gaming establishments. Para sa mga mass gatherings kaangay sa mga religious services, kasal, bunyag, haya, lubong kag iban pa nga mga social events, ginpahanugutan lamang ang 50% capacity. Samtang ang curfew hours naman nagaumpisa alas 12 sa kaagahon, tubtob alas 4 sa kaagahon. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Iloilo City nakuha ang pinakamataas nga porsyento sa mga nahatagan sang first dose batok COVID-19 sa Guasang National Capital Region. Sa Facebook page ni Mayor Jerry Treñas, ginpabutyag sini ang kalipay nga sa sagwasang National Capital Region, ang Iloilo City ang nakakuha sang pinakamataas nga porsyento sa mga nabakunahan sang first dose kontra COVID-19. Base sa record sang Department of Health, 103.18% na sa mga individual sa syudad sang Iloilo ang nakabaton sang first dose, kag 86% na ang fully vaccinated. Wala man untat ang pagpatigayon sang vaccination rollout sa syudad sang Iloilo. Sang Oktubre 28 kag 29, duha ka adlaw nga nagtanyag ang lokal nga panguluhan, kaupod ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kag Valia Car Transit sang libre nga transportasyon para sa mga pumuloy sa bugos nga panay nga luyag magpabakuna kontra COVID-19. Sang Oktubre 29, ginpatigayon ang pilot vaccination para sa mga kabataan nga nag-edad 12 tubtob 17 anyos. Kahapon, Nobyembre 2, ginbuksan man ang mga mega-vax sites sa syudad para sa mga kabataan nga luyag magpabakuna sang COVID-19 vaccine. Sa record sang Iloilo City Government kahapon nga adlaw, may 3,727 ka mga individual ang nabakunahan kontra COVID-19. 3,539 diri ang mga menor de edad nga nakabaton sang first dose. Magahatag man sang COVID-19 vaccine booster shot ang lokal nga panguluhan sa mga medical frontliners, senior citizens kag person with comorbidity sa tion magpagwa na sang pagsulundan ang National IATF. Magahinyo man ang alkalde sa IATF nga panugutan ang pagbakuna sa mga kabataan nga nag-edad 5 tubtob 11 anyos.
Samtang, buwas nga adlaw Nobyembre 4, bukas ang mga Megavac site sa syudad para sa mga residente kag hindi residente nga mga kabataan nga nagedad 12 tubtub 17 anyos kag luyag magpabakuna kontra COVID-19. Para sa first dose sang Pfizer vaccine, magpadulong lang sa Ateneo de Iloilo, University of San Agustin Main Campus, Iloilo Convention Center kag Mega World. Para naman sa mga kabataan nga mapabakuna sang second dose sang Pfizer vaccine, magpadulong lang sa SM City Iloilo kag Robinson's Place sa Haro. Nagapadayon man ang barangay-based vaccination sa syudad. Tinutuyos ang lokal nga panguluhan nga mapadasig ang paglabot sa herd immunity agod makahiwat ang tanan sang masinadyaon nga Pasko sa bulan sang Disyembre. Divine Singh para sa Level Up Patrol.